Joining us tonight is the Executive Director of the Emergency Operations Center or EOC diri sa Bacolod City, Letsab, Ma'am M. Ang. Ma'am M, good evening. Good evening, Action Art. Mayong gabi sa tanan nga nagapamati. Ma'am, luyag ko gini i-update kay at least ang balita sa national by February 4, no, this coming Friday sila ma-start. Bacolod City, sitro nga daw may ara na kita schedule and dogin tuon sa adlaw sa matagipusoon or before sina, ma'am? Actually, ang kahapon may ara kita training course sa pag-administer sining vaccine sa mga kabataan na nag-edad 5 to 11 years old. Okay. Ang may special instruction halin sa DOH na ang naka-training lang amo ang pwede mag-inoculate o kung mag-inject sa mga kabataan ni. So may special training na din patigayan kahapon ang NBOC sa ang Department of Health. So nag-attend kita kag nagpamati sa training. Okay. Ang announcement ng NBOC para sa aton diri sa Western Visayas tentatively it's February 14. So sakto na siya Valentine's Day. Amo na ang aton nga launch ang kick-off sang aton nga roll out for vaccines para sa aton 5 to 11 years old. As of now, pati ang sa National Action Art na postpone man kay ang mga bakuna wala pa nakaabot sa Pilipinas. Wala pa nakaabot sa pungsod ang mga vaccines that are supposed to be used. Okay. So siguro madalatar mga second week of February pero ang ginhatag na tentative date sa aton which could also be the tentative date even for Luzon, no? Is February 14. Bawa sa kadamo sa petsay ng special pa para sa magkagugma sa pamilya mo, piya maumpisa, no? Yes. Basi gusto siguro sa DOH nga mangin auspicious ang date na kick-off naton sa aton nga 5 to 11 years old na vaccination. Okay. So, bali ang training, naging conduct ni ma'am, din ni siya, sa Bacolod lang ni siya, or sa din nga area? National ini Action Art. So, virtual ang ginpatigayon lang? Virtual, yes. So, Okay. virtual para sa mga gin-invite na mga representatives ng pagsatag sa LGU, mga vaccinators. So, since nga may ara na siyang tentative nga date, no, kag even gali sa national na paisol, na kay ang balita sa national late this afternoon nga buwas mag-abot ng Pfizer vaccine for the vaccination drive or for the job of 5 to 11. So meaning ang sa national gali dayon gidya mapaisol man na siya. That pala ilain din ila announcement but as of yesterday madelay ang arrival sang vaccines. Okay, Wala lang okay. sa kabalo kung may later pagid may ara pagid mas latest pagid nga balita sina or development or base may advice naman ang naga-transport sang aton nga mga bakuna base pangitaan nila paagi nga makaabot in time for the original date na set which is February 4. But as of yesterday, as I've said, ang gina-entertain ta pa dito is that may ara yun tayo nga delay ang pag-abot ng mga vaccines. Yes. Now, anong mga preparasyon ang ginahimo sa city since nga may nagpatigayon kita sa training, pila kabilog ang vaccinators sa kinanglanon naton, ano nga mga venue ang gamiton ta ni ma'am? Giltan out at subong ang sa nagligad at gingamit sa pag-kick-off was sa Riverside Okay. Medical Center. So, ginatanaw taman ina. And ang aton nga mga mega vaccination sites sa mga dagko nga malls, may ara naman kita na talana nga mga areas. Like for example, sa SM, may ara na nga specific kaya nga area para sa aton pediatric vaccination. Ara Okay. siya sa ground floor. Sa ground floor, ang atuanay Forever 21 nga baligyaan nga store nga nag-close. Subong amo na siyang paggagamiton para sa vaccination naton sa mga kabataan. Okay.
So mga vaccinators, ining ginagamit or gina-utilize naman nga daan or may ara ang DOH nga additional personnel or medical workers nga ipadala diri? Ang aton man na sila gyapon action art ng mga vaccinator, kag some of them will be assigned diri sa kabataan, amo nang gud pa-train naton, gin pa attend naton sa training. Kay kung wala ka sang certification nga nakompleto mong training, hindi ka pwede maka-inject. Okay. Ang lain man siniya ma'am, kay na-mention mo last time sa interview, ta kay coded man niya mo ang gamiton nga vial nga para sa kabataan, di ba? Yes, oo. Kag lain ang technique, so may mga iban nga mga gin-discuss ito nga pointers. That's why gusto nila mas may focus kag may specific training gid iti kabataan niya nga daan mo. Una Budlay. best may mga bata nga budlay mo mapapahimuyong. Ikaduha kabataan kita may mga preconceived ideas sila parte sa injection. Kalabanan nga kabataan magambal sa injection na hadlok gid. So may mga technique dira kung paano mag-administer sa vaccine sa amo ni mga kabataan naton. Okay. But so far, subong may ara na kita statistics nga nakuha lately, kumusta ang pre-registration? Talo nag-improve gid man? Well, kahina ita naton pre-registration, considering ang aton projected population sang 5 to 11 years old ara sa mga 79,741 action art. Ang aton registered, ang naka-register lang subong sa aton database, ara lang sa mga around 5,000 lang. So, manubo kayo ang mga nagpa-pre-register. Although, gina-expect na ina, kay bisan sa mga 12 to 17 nato sang nagligad, action art, gamay-gamay man sang nag-register. Pero pag ato na nga nag-start na kita vaccination, naginutok na sila sa mga mall. So, amo gina siguro ang iba batasan gina nato nga hulaton tagidanay bilang ara na gid or last minute abo pagpaginutok naton pagpila. Okay. So aside kumadayon gid man sa Riverside, may ara na gali kita target no nga iban pagid nga venue, most probably i-cater no maning kagina consider ang pagbutang sa barangay sang vaccination drive para sining mga kabataan pero hindi sila budlayan man sa pag-travel. Well, kung may ara kita trained nga vaccinators nga pwede assign sa barangay, then we can do it. But for now, ang mga designated vaccination sites or stations lang kita anay action art. Yes, ma'am. Ma'am, ma-shift na lang ko. No, sa ongoing vaccination pila na ka percent ang nalabot sa city as of today? As of today, it's 131% sa aton target population. Actually, halos kita ang panguna, no? We are next to Iloilo City. Gamay na lang gid ang aton nga diferensya sa Iloilo City, but considering we are bigger in terms of population, so dako gid ang aton nga vaccination coverage. Ang inang 131%, pilang equivalent siya kun sa number, ma'am? Kaya ang aton nga target population is 410,000. So kung mag 131%, mga 537,000 katao na kadamo ang ato na inakili. Inaway pa ng madalada ang mga nag-booster shots? Wala pa na nabot ang nag-booster shot. Kag amo ni siya ang fully vaccinated in action art. Yes, kabay patani nga masunod kita bla no sa iban nga mga nasyon nga may ara niya paghalog sa mga restriction nila after nga tinalabot nila ang almost 100% ng fully vaccinated ang ilang mga residents. Kabay patani kita masunod diri sa Pilipinas ang bakulon bangin isa na bla. That is the goal. Mo ginangaton nga tinutuyo kay amo na ngaton ginahandom no gina trabahuan tagid sang
todo nga malabo sa gitani ang point kung sa diin hindi na kita kinahanglan nga magalog-alog na gyud kita, no? Ang mga restrictions maamat-amat na kapas kay para nga makabalik na gyud kita fully sa aton nga mga usual nga activities, especially ang aton earning activities, no? Ang aton livelihood, negosyo, trabaho, mabalikan na gid naton. At this point in time, this is still too early. Binahulat pa nga mag-peak gid ang ining Omicron surge. Pag Alas 7:30 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Ang tentative nga schedule for Bacolod City will be on February 14. No, depende pa sa mangin advisory samtang nagilapit ina. Ma'am, sorry gid na ang aton linya you were saying kay na. yeah, at this point in time, ang aton nga cases medyo mataas pa. Kag considering nga may ara man nga detected 21 cases ang Omicron diri sa Bacolod, it's too early for us to relax the restrictions. Okay. No, so kinanglan ma-proceed di kita with caution, maghalong di kita gyapon, hindi tani pwede madali-dali. Ginaobserbahan tani sang maayo kag ginaestudyohan tagid. But be rest assured kita diri sa Bacolod nga ang inyong Emergency Operations Center kag ang local government sang Bacolod paagi sa aton City Health Office ginatutukan gid ang mga development sa mga bag-o nga mga cases kag ginatan-aw ta ang pattern so Okay. that hindi kita mabutang sa peligro, hindi kita mabutang sa alang-alang, and at the same time hindi man kita mabudlayan, Okay. hindi man maperwisyo ang aton nga pangabuhi. Aha. Pero speaking of about Omicron, may mga additional numbers nga nag-alabot? Well, amo lang to ang 21 action art out of the 63 samples na ginpadala naton in 2 batches. Ang first batch ginpadala ta 37, kag ang ikaduha 26. So may total na 63 ang nagbalik na result sa aton 21 na nag-positive nga positively na-detect gid ang Omicron variant sa mga samples na ginpadala ta. Sige. On that note, Ma'am Emang, salamat gid sa imo sining nga time and good night. Good night. Thank you. Action Firing Line. Executive Director sang EOC, Ma'am Emang.